Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Aksyon Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Aksyon Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Lunes pitsa 5 na bulan sang Abril tuig 2021. Aksyon Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magaduloong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Aksyon Reports, first portion. Aksyon Radio. Pila sa nga nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa ngaton mga balita lokal, ginaduso nga paghakot sang basura sa gabi, positibo ginaabi-abi sang mga barangay suno sa IPM CDC. Bacolod City Police wala sang bag-o nga kasong biktima sang COVID-19 sa hanay sang kapulisan. Balita national, isyu naton karon nga aga. Kompirmado sang National Task Force Against COVID-19 Deputy Chief Implementer Vince Dizon nga ginapahanugutan na mabakunahan ang mga gobernador kag alkalde sa mga lugar ginakabig high risk sa COVID-19. Suno kay Dizon, ginaprobahan sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang hingyo sang League of Province of the Philippines nga ilakip sa Iwan Group sang priority nga listahan ang mga gobernador kag alkalde. Sa 1,700 ka mga gobernador kag alkalde sa pungsod Pilipinas, 400 ang yara sa high-risk kag critical area nga yara sa Metro Manila kag katupad nga probinsya. Pagpaatag ni Dizon, sundon ang mga opisyalis ang mga guidelines sa pagpabakuna kung senior citizen, AstraZeneca ang itublok nga bakuna samtang Sinovac naman kung nagaedad 18 tubtob 59 anyos.
si Mayor Isko Moreno sa Manila, napabakunahan na. Dapat i-plastar ini husto. Nagsalangisag ini sa nagligad, bagod sa mga balita kag impormasyon, kampanya sang gobyerno nga dapat ang mga opisyal, mataas nga opisyal sang gobyerno ang una magpabakuna para sundon ini sang ila sini mga pumuluyo. Disgrasya, nagpabakuna ang iban nga mga alkalde, may ginatubang pa nga kaso. Daw akusar pa nga aga naguna, wala mapahatag nga kuntani pasunod ang prioridad gid galing porteng kampanya para nga ang tao magsugot nga magpabakuna, kinahanglan ipakita sa publiko nga ang mga opisyal, presidente ka man, vice-presidente ka man, senador ka man, kongresista ka man, gobernador ka man, alkalde o miyembro ka sang sangguniang panglungsod, sangguniang panlalawigan, una nga magpabakuna para sundon sang ila mga pumuluyo. Disgrasya, anay ka nagpabakuna ang pila ka mga alkalde, sos, may kaso pa nga ginatubang. Amo na bla, hindi maayo ang information campaign sa aton gobyerno. Dapat kung mag-amuni nga plastada, i-iron gid, i-plastar gid nga hindi pa kamo pwede kay pasunod ini. Kay ining bakuna nga gindulong dire una, donasyon. Kung magbakal na kamuya sa inyo bakuna, kag kung magbakal na ang gobyerno, ina pagusto kung sino ang una magpatuslok, labi na ang makasarang nga mga pribadong mga kumbuyuhan. Amo na bla, kulang Ang buot silingon daw hindi sufficiente ang information campaign sa aton gobyerno. Kundi nagsalangisag, ari pwede namang galiwa ang gobernador kag mga alkalde para madula na bla ang mga pangduha-duha, isyuhanay, nga hindi pwede iakusar, dapat hindi amo ini antikang sa gobyerno. Dapat kay ginpakita sining mga alkalde, kag pila ka mga leader sa banwa kag syudad kag probinsya, dapat hindi akusasyon, kundi idugangan ang impormasyon campaign kay base kon kulang-kulang kag wala maintindihan maayo, dapat atagon amo nang nagasalangisag ang aton sini pumuluyo. Lain diri, lain dito, lain ang mando subong, lain buwas. Amo na bla? Dapat antes magpagwa sang impormasyon, sigurado para hindi magdalang-dalang ang tao. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:08 na, morning na, sa bilog nga Dakbanwa, Sambacolod, bilog nga probinsya, sang Negros Occidental. Kamusta kamo? Bag-o lang nagtakop ang Semana Santa. Huwebes Santo, Bernes Santo, Sabado de Gloria, kag kahapon, Domingo de Pascua. Kamusta nga aton mga kauturan? Kamusta na ang syudad sa Bacolod? Kamusta mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Kamusta na mga merkado? Sigurado abyerto na sa sini nga mga tinion. Kamusta mga dalanon sang syudad sang Bacolod? Balik trabaho kita. Karon adlaw pit sa 5 na kadasig no sang pagkalapulak sang numero sa kalendaryo. Aber, ang aton patrol balik man trabaho. Balik kita serbisyo, balik kita sa pagpangalagad, balik kita sa paglingaw sa aton tagpalamati, diin kaman nga bahin sang kalibutan. Unahon tanay, ang aton patrol, kung diin sila nahamtang, ano nga mga bulo-balita ka mga isyo, ang pagadalon sang patrol, karon nga kagahon. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, morning. Aksyon na Fred, good morning sa aton pinalangga nga mga tagpalamati. Good morning. Happy Easter, Aksyon na Fred, no? Aton pinalangga nga mga tagpalamati, Happy Easter. So, Kahapon nga adlaw. Kahapon nga adlaw, pero subong nga adlaw, Aksyon na Fred, Lunes. Di balik ko
sobra na naman, no? Balik na naman sa trabaho ang aton sininga mga kauturan. Ang pila naton ka mga kauturan sa karon aksyon, Fred, ang nag-aamat-amat naman panglakaton while ang iban diri kag nagahulat sa mga pasahero sa area sang dalan sang Burgos, no? Ang laragway karon sa syudad sang Bacolod kung dalanon ang aton sini nga paghambalan aksyon, Fred, masyado gid ka tawhay subong aga. Ang iban gani diri aksyon, Fred, halos way pagbiyahe gani yun iban nga mga salakyan di pasahe. Nakita ang pagid lamang naton samtang naglabay kita aksyon, Fred, sa dalan sang Lakson. Sa sini nga mga tinion may ara nga mga kauturan ta ang nagahulat na amat-amat sa pag nga makakuha bala sa mga numbers para makapacheck up sa outpatient department along sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. While ang ibang diri nga mga taxi ang ari man diri aksyon, Fred, gahulat man sa mga pasahero posible makasakay man sa ila sini nga kagahon. Aside diri may ara man kita mga kauturan nga panglakaton going sa area sang Capitol Lagoon. While ang iban gani direksyon, Fred, may ara na nagapanglakaton amat-amat wakaton ang iban diri ka jogging hindi sa sulod kundi ara sa guha aksyon, Fred, no? Sang Capitol Lagoon na matamat naman sa pag-jogging kabahin sang ila sini nga exercise. While ang pila naton ka mga kauturan subong kagahon ang ara naman na ginaserbihan sang kape depende sa order mo, no? Ayora aksyon, Fred, pangapi may kapanigarilyo sa tubang sang ARB nga call center and diri sa area sang North Capitol Drive subong kagahon. By the way, aksyon, Fred, ang halos kung lantawon ta nangin malinong man, no? Ang pagsugalaw ta sang Semana Santa diri sa syudad sa Bacolod, although ang iban may ara gidya aksyon, Fred, mga aksidente kag insidente na tabo sa pila ka mga lugar sa probinsya aksyon, Fred, no? Galing kada medyo ang report do taas-taas ang ginigo sang COVID. Ani man aksyon, Fred, kibot pang gani kong panwasang ilog sang una, may ara lang isa. Sus, may ara gali aksyon, Fred, pito nga nag-positive man sa panwasang ilog, no? O extra gid sa paghalong. O epekto ran naman siguro ni aksyon, Fred, no, sa init sang tiyempo. Napiaran ko, kag naabot ko napiaran mo man aksyon, Fred, bisan gani kagahon, kabatyag ka man sa nga kapaang sang panahon. Tiyempo na ni siguro aksyon, Fred, nga matamat na summer. Summer. Hindi lang kay summer, dry season gid. Gani man, sa linggo ganito ka paang man, bisan kayo na sang kagahon. Linggo ba, mga around 2 o'clock kabugtaw ko, paang ba? Sa linggo na ano ding tiyempo sa karon. Medyo paang hindi matugnaw ang huyop sang hangin. Sa linggo mailang ganin, nagagisahanon ko. May tupad pa ko. Basi maka-exercise ko. Temprano pa nga magbugtaw kag magpangapi. Kalain. Sa ato sila ka mga kauturan aksyon, Fred, dito naman sa area sang talan sang Ramos, siya naman ka tauhayo ang dalan sang Ramos, although nakita na nato ng pila naton ka mga kauturan na nag-amat-amat na biyahe sa siling kagahon aksyon, Fred. By the way, talking about Semana Santa, istorya man kita aksyon, Fred, no? Sa iya siling analysis paralysis. Kung siya aksyon, Fred, ng makabig na wala assessment, no? Sang mga kapulisan naton sa idalom sa Bacolod City Police Office. Nga medyo naging malinong man aksyon, Fred, kung matawhay ang ining isa ka simana sa pagpamalandong, pagdumduman sang sinang Semana Santa diri sa syudad sa Bacolod din sa monitoring sa mga kapulisan diri sa syudad. Ang isa diri sa ginpahayag sa Public Information Office led by Lieutenant Liberty Injape sa Bacolod City Police Office nga wala gid sa mga dalagko ng mga aksidente o insidente na record ang mga kapulisan sa bilog nga Semana Santa rason
nga isa diri sa ginapasalamatan Aksyon Fred, no, sa mga kapulisan sa Bacolod City Police Office, especially sa naobserbaran tanim ni Aksyon Fred, umpisa sang Lunes Santo, ang pagpamalandong sa ato sining mga kauturan gatid sang Santos nga misa sa area sang San Sebastian Cathedral kagang iban pa nga mga kasimbahanan ti nag-observe gid Aksyon Fred, no, sang sining standard health protocol sige ginapangayo man sang IATF, and at the same time ginpasalamatan man gani ni Injapi Aksyon Fred ang pila ka mga beach resort owner na apiaran ko gani ni Aksyon Fred gapon nga daw sa paglambiong man sang patrol along sa area sang barangay Punta Taytay Aksyon Fred. Kamusta? Masyado ka subo sa barangay Punta Taytay kapon. Wala kita sa may nakitaan. Isa ka mga tao nga naligo dito Aksyon Fred sa barangay Punta Taytay. Ang sarado gid ang tanan, ha? Sarado gid Aksyon Fred ang tanan nga mga beach resort along Punta Taytay. Ang pila pa diri Aksyon Fred nga makabig ta iban nga mga resort, even ang mga private resort Aksyon Fred, ang sarado man sa mga wala ang ginatawag ta wala sa booking o pansing booking. Kaga may araman diri Aksyon Fred mga nag-stay lang dito, pero while sa kabilugan diri sa siyudad sa Bacolod kung beach resorts ang paghahambalan ayabaw, so zero gid Aksyon Fred. That is why sa analysis ang aton sining mga kapulisan lubos diri gagin pasalamatan ni Injape ang mga kauturan ta nga na ining mga resort owner nga nagtuman kag sa pangabay mismo sang mga kapulisan kag sumungmang sa alkalde sa syudad sa Bacolod. Ang ginahimo na aksyon Alben para man sa tanan, para sa ila pamilya, para sa aton mga kauturan kag mapahagan-hagan ta ang pagsaka sang kaso sang COVID. Kita man na makabenepisyo. Aksyon Fred, tuod din na Aksyon Fred, no, sa ato sining mga kauturan, kung ara lang gid kaginapatuman ta ning standard health protocol, at the same time of course ang pangabay simple nga pangabay sang alkalde dako ang mabulig sini sa aton Aksyon Fred. Well, sa iban gani mayara to yang Semana Santa nagpatigayon sang bulang konti damo man naglalapta ang mga problema sa especially sa health protocol wala gin-follow. So, kunti sa pag-abot sa contact tracing dala sa kagdamo Aksyon Fred ang nadala sa sining COVID o kung nalaptahan sang COVID-19. Ari Aksyon Fred, ang pahayag kag initial nga assessment sang mga kapulisan sa idalom sa Bacolod City Police Office. Matang Domingo, wala diliga na Domingo de Ramos, sa katulugan ng matawhay kag malinong ang aton Aksyon Fred, dali lagad, ari na. Celebrar sa Semana Santa ang mga tao nagasunod man sa mga patakaran na ginhatag sa simbahan, no, sa kada pag-attend nila sa mga hikoton sa simbahan. Ang mga simbahan mismo nagpatungan sa ilang respective na mga safety measures. Kag ang aton nga mga safety protocols kinsunod gid, no, may malong kita mga lock na site na tagal sa mga citations, mga face mask, social distancing, kag sa pagkuktok ng face shield. Kabilugan, nangin malinong yun isang matawag kag wala man kita sang record na very significant nga incident. So Fred, kabahin gid lamang sang pahayag diri, no, ni Lieutenant Liberty Injape sa gamay kag sa malipot nga analysis nangin matawhay ang pagdumdum, no, sining balaan nga Semana Santa sa mga kapulisan on the part sang mga kapulisan nga nag-monitor man sa bugos nga semana sining pagpalamalandong sang Semana Santa Aksyon Fred. Aksyon Alben, Yes, sir. sa pila kadlaw nga bakasyon, diin ikaw na bakasyon? Nagbakasyon ko to sa banwasang ilog, no? Dito ka sa ilog. Oo, sa linggo gani. Wow, nakapuro pa huway man kita, no?
kag kapamalandong man kag gintry ko gito nagligat to siling ko konti na nagliligat sa banwasang Ilog Action Fred may ara kita ginatawag kami dire ang pagbisita sa Mount Canlauron. Di ba lang mga panaad ini Aksyon na Fred mo ugaling kiti wala uyo way tao isa ina sa ginbantayan man sang banwasang ilog para malikaw gid Aksyon na Fred sa pagtililipon nga ginasiling ang iban dito nga mga tao nagkakadto lang abi sa Mount Canlaron nagsindi lang sang kandila pero hindi siling biyang grupo o dagsa o kung nagdagsa ang iban doon nagmotorsiklo lang pagsaka sa babaw panaog naman. So, ang malang na aksyon na Fred, no? At least ang ibang diri ang kalabanan na pamalandong dito sa Southern Negros. Ang ibang ganito aksyon na Fred, Semana Santa. Ang ibang to, by the way, nami aksyon na Fred, basta Semana Santa gali, no? Damo tuhay, damo bagungon, siling kubaw, kampyon eh. So, tamaan magkita kaon na tuhay, kaon sang bagungon ang tuway namin ganyan gali action friend no kapin pagit kong labas nga tuway ay abaw sa pagkananam especially butangan mo action na friend kilawon mo siko ba o katahom kanamit karemis sang tuway nga lokal sining ko inaya so bakasyon grande kahit papano para sa aton sining mga kauturan sining Semana Santa Aksyon na Fred. Uy, by the way, ang pagpati ko Aksyon na Fred, may isa ka resort kagin katuan sa selebrasyon sa Semana Santa. Damo kaguro na katuan Aksyon na Fred ay. Sino? Ikaw Medyo lagaw-lagaw at makadali. Upod ang pamilya, pulo pamasyar dito sa Sipalay. Medyo pulo pa bakasyon kag maglibot-libot yet makadali. Kanamit gid Aksyon na Fred, no? Bisan ang mga grupo tanan sa aksyon daw mga ganito Oo, si Papang Rex, si SM, at tuto sila si Papang Eric, dito sila sa Sipalay, no? Maayo man gali Aksyon na Fred. Kita ko gani sa post nila sa Facebook, sadya gali Aksyon na Fred, basta upod kid. Nanday Aksyon Rex kanto nga toto Oo. May mga picture taking kitanta si Papang Eric kag ang iya pamilya para man Aksyon na Fred no? Ako to at least ang importante para sa ako Aksyon Fred sa kabilugan sa pagpamalandong mas manamit mas masadya kag tawhay katama kung upod ang bugos nga pamilya. Okay. Report sang patrol by the way ang observation sa patrol ang ginadulong sa inyo sang mighty ginadulong man sa inyo sa redaksyon na ni Kiraw. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:23 na. Madmadron. Oy, plano-plano na kung ano ang inyo pamahawon karon nga kaagahon. Natapos ng puasa, sos kahapon puwerte ang komprahan ay karne sa mga merkado. Hidlaw-hidlaw man ang iba naton nga mga utod nagupod man sa pagpuasa. Ano ang pamahawon ninyo karon nga kaagahon? Ako maintain ng yapon ko. Isda nga tululahon. Amo gyapon niya ang akon pamahawon karon nga aga. Nami gimana. Inablang basta lapas lang kung may ara dalison inid gingaw amo nang manamit nga tulahon karon nga kaagahon. Bakla mo na batuan paitan kag sampawan lupo kampyon na. Kung may ara da nga bukaw-bukaw bla inang 1 kilo 3 bilog. Sugba mo siya, preparahan mo siya na maksos, may kalamunding, may kutitot, mga 5 bilog, ay, kampyon na. Ang nagasugba, gasyot, klipot,
Kagwapo soda, ayos na ang kagahon kag pamahaw. O sige, bugtaw ron. Una nga porsyon sang aton sini roll call. Lingaw-lingaw lang kag sa kakagahon sa nahauna nga porsyon sang aton sini programa. Kay Erne Odasco Lidas, good morning. Kay Ann Lubaton sang Aman Jordan. Kamustada sa Jordan? Sa pungsod sa mga Arabo. Kay Jocelyn Libuon Dispo. Kay Alex Montisa. Kay Elmer Regalado. Dira sa Litix Market, sige Perbio, Quezon City. Kay Jeanette Abilino Rodilia, kay Gina Abilino Rodilia, good morning. Kay July Derta Celestial, Hongko Taxmana, sang London, good morning. Kamusta sa London? Kay Banisa Mayo, sa ni afternoon ko no. Sige, from Minnesota. Nagpadala sa 50 ka stars. Thank you, Gid. Kay Banisa. Kay Maria Ko. Kay Manjo Arnijo. Kay Asuncion Pastor. Kay Imbong Jucampo. Kay Guillermo Clarito. Kay Dilia Liabe, sang Charito Heights. Kay Ralph Angelo Diaz, good morning. Kay Martin Aliling. Kay Rinaldo Reparo, nagaupod sa aton karon nga kaagahon. Areglado, una pala nga utong sang aton roll call. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang hinadampingan padayon aksyon radyo pagkolon nun kag negrosanon inyong pamatian stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y SalangaNo na kalintangan. Responsable na pagbalita, dahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod sa 4:30 na. Oh, sige. Sinyel Brian Baloes nagaupod gyapon sa aton program kay Gisa Pabilio de la Cruz. Si Vanessa Mayo katamyaw siya. Kaday Noel Amar sang Canada. Kay Millie Uligo. Kay MM Bani Kape sa Tangob. With love from Minnesota. Sige. Kay Carol Montuya sang Quezon City. Nagatamyaw siya kay Shilen Duran sang Riverside Medical Center. Mrs. ni Action Boy Duran. Kay Marilyn Abarte. Happy Easter ko no. Kahapon nga adlaw. Sige. Isan paano tulotamyaw kita sa aton sini mga tagpalamati. Basta una nga porsyon sang aton program arangka kita roll call, luto pamahaw it iban pa. Diri kita anay sa libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon, alas 9 sang aga, tubtob alas 3, ang takna sapon dira sa Life Extension Clinic. Sa Life Extension Clinic, ang ginagamit nila, standard gid kag acceptable nga pamagi sa medical consultation, kay puro eksperensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Ang aton niya Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. itres na balik-balik kita sa aton sini nga pagpangalagad karon nga kaagahon. O sige gasulod ang pila naton ka mga utod. Babes Navarro Hortales Baligwas, good morning. Tamyala ko ang pamilya Baligwas dira sa Tangkong, Barangay 7, Siyudad sa Bacolod. Kay Lorito Armas Bidaha, good morning man. Kay si Vanessa Mayo. O sige ariglado Kay Hostino Honteveros II, happy birthday ko kay Jilin Hoxon. O sige, kay Jilin Hoxon, happy birthday sa imo karon nga kaagahon. Kamusta ang mga bulo-balita ba? Si Anay Presidente Irap Estrada ginsaylo sa ICU, Intensive Care Unit. Pero ang balita estable. Galing ang report under close observation siya
sang iya mga doktor kay inigo ini siya sang COVID. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na, kay Alona Cortez Dinsay, good morning man. Kay Aquarius, maldita ako sang Hong Kong, good morning. Taga Hong Kong, kamusta ka mo da? O sige, tulo tamyaw lang kita tagsa kagkagahon. Relax ka mo dira, mabalik ako pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio.
aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y SalangaNo ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon Philippine Standard Time, las 4:40 na, kay Sweeter Hilmore, good morning. Dira kay Runar Hida Traba, kay Tatay Tidi Kuno, good morning. Kay Inday Priya, kay Bibi Yuki, kay Auditoria de la Piña Barbecue, upo sila ni Lulaya Toreng Kuno. Kay Sheila Lagos, good morning. Kay Tad Elisher, kay Teresa Luxin, good morning man. Nagaupod sa aton karon nga kagahon, kay Judge Snap Diamante, gabugtaw na ni siya. Kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Reuben Tampos ang LTO, good morning. Si Toto Raul Alibugas Dalomda, galadlad kira pamahaw da. Kay Roy Marino, kay Pari Remias Arroyo, good morning lang. Dira kay Marvin C, kay John Hidalgo sa Manapla, kay Pari Erning Hurilla gabugtaw na ni. Kay Paring Istoy Querido, dira kay Junjun Agustin and family sang Kawayan, good morning lang. May lang nga pag-monitora, may lang nga pagpulo pamati, tagsagid ka kaagahon. Hindi mayong balita ko. Pagkatapos ang Simana Santa, liwat naman magaibwal ang presyo sang gatong. Medyo sumarurot sa makadali, pagkatapos ibwal naman ang malain sini kung mag-ibwal ang langis, base bala kon asod-asod, puwerte mo, asod-asod nga pag-ibwal, pagkatapos ulu-uluhan niya ka, jutay nga rollbacks ang presyo sang langis. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42. Relax, makadali. Relax man ako dire, balikay kita pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program.
Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw.
Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay na! Kamusta? Ang aton mga kauturan na medyo pagkakopgid sang Semana Santa, extra nga paghalong kay nagaulo ibwal gawa
ang kaso sang COVID. Kumpirmado ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran nga ginaprubahan sang National Interagency Task Force ang hinyo sang Rion Size nga travel moratorium gikan sa NCR kag Cebu umpisa kahapon Abril 4 tubtob ini sa Pizza 10 sang Abril. Ano ang buot silingon sini? Sa tion nga makapagwa na sang opisyal nga mando si Presidente Duterte o kon NIETF gilayon man ini ipatuman sang syudad. Sa idalom sang travel moratorium hindi makasulod ang mga nagabiyahe gikan sa NCR kag Cebu sa aton riyon sa Rion Size. Paagi bisan sa dagat man mga vapor sa biyahe sa mga dalanon, air travel, umpisa Abril 4 tubtob 10 hindi sila makasulod. Nga agod mapungga na paglapta sang COVID-19 sa region. Ginaatipan talang nagahimo lang kita sa tikang nga hindi kita masudlan sang tuman kag pag-ibwal sang kagaw ining COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:56 na dira kay Aquarius Maldita ko sa Hong Kong siling niya maayo ang ilato kahimtangan bangod porte ang disiplina sang pumuluyo. Kay Reba Ryuga, good morning. Kay Jocelyn Alunan, kay Luila Siason, kay Milagros Morales, kay Jocelyn Abuan, kay Bibing Campilian, kay Ami Agustines Baron, si Milili Uligo, Tamyawya si Banisa Mayo, kay Mon Lisaida, good morning. Ari, si Kapitan Emilda Hamilo Banbuangatap, good morning. Kay Aluna Andigan Git, good morning man. Kay Yunila Tarusan, good morning sa Purok 20 Barangay Alangilan. Mabalik kami pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing?
Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinamika, Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Rabilio, good morning. May lang nga pag-upod sa ato na, tagsa kakaagahon. No, hindi maintindihan ang problema sang COVID, daw hindi mapunggan. Ang problema man sang pinatyanay sa tunga sang tropa sang gobyerno kag New People's Army nagapadayon man. Nagligad pulo ka MPA nagkalamatay. Nagligad mga inadlaw, duha man ka soldado, suno sa report naga civilian, pinatay man sang ginatudlo katapo sang New People's Army. No, hindi man tindihan, no? Adamo sang problema nga ginatubang ang pungsod. Sige man ang pinatyanay, sige man ang iningkwentuhanay, hindi gina mapaiway, ipahigad tanay, ang pila ka mga iningkwentuhanay, pagkatapos sentro kita at tubangon tanay kag tabugon ang COVID-19 nga kagaw agod nga ang tanan libre na nga makabalik man kita bisan paano sa aton normal nga pagpangabuhi. Wala ka mo yan nahidlaw nga magbalik kita sa normal nga pangginawi. So masubra na isa katuig porte nga pag-antos husto na. Balik na kita. Kooperahan tayo ni. Usto na anay nga pinatyanay. Ang aton karon tungdan, ining aton problema sa COVID, no? Pwede mahuluhambalan. Pwede mapungkuan. Galing kiti si Presidente Rodrigo Duterte na wala nang amor nga magbalik pa sa lamisa agon ng balan ang kalinong kagkatawhayan. O sige Si Noel Amar, morning ko no. Thank you gid kay Vanessa Mayo. Sige Greetings kay Daiban ba? Kay Daiban ha? O sige, relax ka mo dira. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian is Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanan tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang hinagang pilihan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat sa pagserbisyo
mensahe mula sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na, ikaw na. Trisina, nira kay Dodge Dalida. Morning kuno kay Papaya Mario Dalida. Kay Maria Pilo Baton sang Kabog, nagamonitor man. Ba si Andro Juanitis Arasiandro. Good morning. Kay Noel Amarda. Morning kuno kay Vanessa Mayo, kay Milili Oligo, kay Kili Jaylee, dira kay Boy Yolingo sang Mandalagan, kay Melchorita Perer, good morning. Ba si Larry Rico sang Puro Kalubayo, Barangay Sampinit, Bago City, nagaupod man sa aton karon nga kagahon. O pangapi-kapita na ya, Dr. Alfred's Green Coffee ang inyo gamita. Nagapangapi ka na, healthy ka pa. Ining Dr. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 5:15 na. Morning da sa inyo kay EGB Laho. Good morning. May lang nga pag-upod-upod, tagsagid kakaagahon.
bisan paano ulo enjoy lang kita. Tagsa kaga. Roll call kita, tulo timpla kita, itpamahaw, tagsa ka kaagahon. Okay na. Mayo-ayo na. Sang pagduludugsing, makalingaw-lingaw kita. Sining problema nga ginatubang naton sa pungsod sang Pilipinas. Kung sa bagay, ini nga problema sang COVID, hindi man lang sa Pilipinas, bilog ini nga kalibutan. So kung may mga tao pa nga nagasiling nga hindi pa magpati sa COVID, kay kuno negosyo, abyan, husto na ina. Kay kadamo na, milyon ng inigo sa bilog nga kalibutan, san o ka pa magmuklat, san o ka pa magmadmad. Hindi na pagulata nga ang masunod nga igoon, ikaw. Las 5:16. Standby, balikan ta kamo pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y SalangaNo ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, kabayan na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Idilaos da. Good morning kay Ribatado Castrolianes, kay Franklin Tilujillo, kay Warren Ortiz, si Cory Bidahas ang kwaito nagaupod sa aton karon nga kagahon, kay Kent Bulakha Juanisa, good morning man sa barangay Handumanan. Kagligad nga inadlaw ato kita naglibot kita sa Sipalay, Kawayan, kag iban pangalugar. Ina-share ko lang sa inyo nga may mga utod gali kita dito nga daw wala paya kalambot sila o kon hindi lang sila magtuman sa mga face mask, face shield, kag iban pa. Dito sa mga baybayon, sugata mong tao to wala iya gasuksok face mask. Sa mga merkado, kadto-kadto, wala iya gasuksok. Daw wala lang batia dito ang COVID-19. I don't know kung anong natabo, kung hindi lang stricto ang ila sini-gobyerno, ang lokal nga pang-gobyerno. Pero kadamo-damo, obserbasyon bala, samtang galibot kita, wala iya mo. Ang tao to daw wala iya sa bungog nila. Daw wala lang sila kabatyag nga may COVID. Ambot ko ano? Daw hindi ko kaintindi, hindi stricto gidang ila sini gobyerno, ginabali wala sang tao, o kon wala gid sang massive nga information campaign sa mga pumuluyo sa kadelikado sang COVID-19. Nakibot ko muling ko ay, hindi ni muda galing face mask ya, face shield, daw wala lang daw ka-ordinaryo lang, daw normal lang ang ila pagpangabuhi. Ay wala gid katahap, wala hadlok. O kung base ang pila naton ka mga utod, kapabungol-bungol lang sa kampanya sa mga gobyerno lokal. Daw kadelikado mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53 na. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita ng dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio.
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang... Standard Time, las 5:29 na. Kay Russell Gomez, good morning. Ba si Bobby Ubiraso? Ginatamyaw si Hernani Kirao. Morning ka na. Alin sa Paglaom Village. Ari anayo, ining Stanton Plus Herbal Capsule. Ang balanta ini kung paano makabulig sa inyo. Sa una, ini mga bukol nga nagatubo sa lawas, ginapao
Dime la 5:31 na, diri kita. Balita naton sa Government Center. Ginaduso nga pagakot sa basura sa gabi positibo, ginaabi-abi sang barangay suno sa IPM CDC. Detalye pod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Mag-action Fred, positibo ang pag-respond sa pila ka mga barangay diri sa mga syudad sa Bacolod angot sa proposal sang IPM CDC nga pon mahimo sa gabi Action Fred ang paghakot sang basura diri sa mga syudad sa Bacolod. Gain pahayag ni IPM CDC consultant Horace Yap, ila pagatapos ng Action Fred ang resulta sang bidding subong ngadlaw Abril 5 sa masunod nga kontraktor sang basura sang syudad para sa bulan sang Mayo tubtob Desyembre 2021 antes isumeter ang ini nga proposal sa LGU. Ang IPM CDC ang liwat nga nagpakigbahin sa bidding Action Fred nga pati gayunon subong adlaw. Gain pahayag ni Yap, ang kompanya ang liwat nga magapatawag sang pagsinapol upod ang Environment Management Bureau kon EMB sang DNR angot sa ila ginaduso. Kung madumduman Action Fred tuyo sa paghakot sa basura kun gabi amo ang malikawan ang traffic kag indi mangin eyesore ang basura sa tion sang adlaw. Actually, halos ang barangay positive ang pagbato nila kung bisa sila na bayan man sa pagpata man namon sa IPM. Although magdaro sa kayo mas more sa gabi, so galing isip na ibilig na mas mayon siya. Nabatian si Horace Yap, ang consultant sa IPM CDC. Yari na mga ka-aksyon ang 5 ka-healthy nga mga ingredients nga makitaan sa isagid lamang kakap. Dr. Jim Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag-Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang ka-action nyo sa Bacolod City Government Center, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:34. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers.
Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan? Kabangkalan, kay Christ Kiripol Javier Tanatan, kay Warlito Nisya. Basi Primo Dan Haliko, sang Midlo Village, Gamonitor. Primo, good morning. Kay Dalunan, kay Angela Liarte Gayundato, good morning man. Si De Anton Diaso, sang Patria Village, nagaupod sa aton karon nga kaagahon. Mabalik ako pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kahupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, SalangaNo ang kailangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggang mga palamati. Happy birthday ko na siya, nablos siya. 19 katuig nga pagsukat kay Christine May Malaka, belated lang nga pagsaulog siya kadlawan kahapon. Kay Elisa Iligan, kay Angelina Galupo, good morning. Kay Francine Natalie Bautista, kay Rudelin Alvarez Bayabado, good morning. Kung malagba nga panamyaw, surigid kay, wow, naipit-ipit ko lang ang akong panahon. Diri kita, Bacolod City Police, wala sang bag-ong kakaso kag biktima sang COVID-19 sa hanay sang kapulisan. Aber, pasuldod kag report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead.
Aksyon na Fred, good morning. Report kay sa Bacolod City Police Office. Wala sang biktima sang COVID-19 sa bahin sang kapulisan sa Bacolod City Police Office. Ini ang parayag ni Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sang Bacolod City Police Office sa interview sang Aksyon Radio. Suno kay Liada Aksyon Fred, nagapasalamat siya nga as of now, wala na nadugangan ang kapulisan nga una sadto naging biktima sang COVID-19. Bangod sa paghalong sang tagsa-tagsa ka mga kapulisan, base man sa reminder sang tagsa-sili ka mga hepe. Kalyada Action Fred, dako ang ilang mangin problema kung may mga kapulisan pa nga mangin biktima sa COVID-19, bangod hindi na nila matatapan ang ila sini obligasyon, ilabi na ang anti-criminality campaign bangod sa COVID-19. Magluwas ni Action Fred, natunga pa ang kapulisan sa sila obligasyon, bangod ang aton sila iba nga mga PNP personnel ano ka-deploy man sa mga quarantine facilities, border control, contact tracing, pagpamonitor man sa mga barangay o kung purok ng lockdown nga may biktima sang COVID-19. Mas kami ngayon din na magka-case ang pulis kasi kung pulis na madula sa karsada, ang decision order natin good na i-maintain sa syudad man natin. So, umpisan kami sa BCPO, completed na kami sa personnel man kasi ina-include pa naman sa balantayan naman ang ating mga quarantine facilities and other area nga ginaano sa EOC natin. So, imbes nga makakonsentrate kami tayo sa anti-criminality natin, natunga ang ating aktibidades sa BCPO man. Kaya pa kita personnel man nga naga-lead sa ating DILG sa contact tracing activities. Kasi magwa sa contact tracing, may harap hindi nga nag-aupot lagi sa barangay para sa monitoring sa mga lockdown nga mga areas ng barangay natin. So sa atong mga kapulisan, let us strictly implement ang health protocol sa atong mga pumuluyo para ang atong mga pumuluyo naman na sige-sige na lang ilang pag-observe sa atong regulasyon. And sa ato naman nga mga pumuluyo, let us respect ang atong patakaran while ara kita sa pandemic kasi hindi lang ang aton nakugalingon ang aton nga ginalantaw sila dire kundi ang aton mga kaupod sa balay, mga abyan naton, mga pamilya. So dako ang risk go lang na makuha natin kung magbayular kita, damo ang maapektuhan. So for the meantime, i-observe natin ng mga health protocol para mahuligan naman nga makabalik na kita sa normal sa aton dire sa Bacolod City. Action Fred, si Police Lieutenant Colonel Lester Liada ang Operation Chief sang Bacolod City Police Office. Ang ining report ginadulong si sa Kalawansang Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:49. Kay Lily King, good morning. Kay Arman Regalado dira sa Isabela. Kay Teresita Orita Kahurao, good morning man. Mga blatter entry pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y SalangaNo nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayo na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamating. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Kay Helen Marfil, kay Cathy Beer, kay Sherlyn Di Guzman, si Dayna Regalado, ari siya. Diri kita anaywa sa Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto sini sa aton lawas? Ginatinluan niya, ginapabako niya.
Radio Philippine Standard Time alas 5:56 pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Punta na diwa kay Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, arestado ining duha ka ginaligar drug pushers matapos nadakpan sa bypass ta operation kagabi sa Purok Narabaybay diri sa syudad sang Bacolod. Ang nagaladakpan amo sanday Richie Jimenez, 31 anyos, kag ining si Lawrence Adle, 38 anyos, lunsain nga puyo sa amuman nga lugar. Sunod diri kay Police Lieutenant Andy Ovalia, ang Chief of Police, ang Police Station number 2. Ining si Jimenez ang nalista bilang street-level individual, akto man nga nagabaligya sa ginasuspetsohan shabu. Daw na-recover diri kay Jimenez kag kay Adley ning 5 ka sachet sang ginasuspetsohan shabu, more or less mga 7 grams kag may market value nga 47,600 pesos. Karon si Jimenez kag si Adley ang priso karon sa custodial facility sa police station number 2 kag nagapangatubang sang kaso violation ini sang section 5 kag section 11 kun paghupot kag pagbaligya sang illegal nga droga. Amo ni ang pagpangatubang ni Jimenez, while ining si Adle nagapangatubang man sang kaso paghupot sang ginasuspetsohan shabu. Report sang patrol ang Kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:57 na. Dira sa Baira Pamilya sa Barangay Madalag, Ibi Magaluna. Good morning kay Andy Saludares, kay Ramil Himutia. Good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Doctor of Medicine. I would like to recommend to everyone, regardless of age, whether you're an adult, a young child, or a pregnant mother, pwedeng mag-take ng Life Extension Vitamin D3. Para sa heavy-duty nga hulugasan, mag-Smart Dishwashing Paste. Bawat mahig, Smart Dishwashing. Smart, linis, solid, Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. May doble nga tanggal. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal as one. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad,
wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Time Lasais Dos. This time check is brought to you by B Complex. Help sustain glitch-free nerves. Mag-Farex B Complex every day. This time check is brought to you by Dunkin' Donuts. Pasalubong ng bayan. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.